kag karon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, AstraZeneca vaccine nga gidbakal sa syudad sa Bacolod ug akon sa syudad sa kag probinsya magaabot buwas nga adlaw. Implementing rules and regulation ginahulat sa tagpamuno sa LTO Bacolod angod sa pulo ka tuig nga validity sang lisensya. Sa balita nasyonal, Presidente Duterte pangunahan ang National Assembly sang PDP laban sa Sabado nga adlaw. COVID-19 patients pahanugutan sang COMELEC nga makaboto sa 2022 elections. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Hulyo 15 tuig 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Yes, good morning mga ka-aksyon. Good morning Aksyon Eden. Welcome back. Welcome back. Ako welcome back. Doon nadula ba? Doon nahidlaw ko sa imo. Doon Di wala kayo dapat welcome back? May karon na. Action JM, yara naman ka karon. May gipaubra kami ito ni Action JM nga kung ano ang tarpaulin. No, perfect. Welcome in your back. Ay, hindi ko lang kinanlan. Hindi ka mo na mabusog sa tarpaulin. Nano naman. Ay, nano na. Yes. Sige. Good morning sa aton nga mga ka-aksyon dira. Happy Monday everyone. Remia Garcia, may aga dira sa may barangay Panukoy. Sakay Homa Lumena, kag Masitofago. Ephraim Aros, good morning man. Sakay Bia Jonathan, inatamyan niya lang si Ma'am Van Mayo, kag Ma'am Jinky de Alagdon. Jocelyn Libuon Despojo, good morning sa imo dira. Kay Cory Vidaha, kag kay Athia Kim Iriman, Melvin Solidarios Abdo, kag kay Jan Vicente sa iya pamilya dira sa Barangay Carabalan, Himamaylan City. Shakil Tarak Muhammad, kag kay Dennis Richard Timor Roma. Okay, game 4 karon ha. Madaog naman isa mo? Madaog naman ni may madaog naman ni karon mo, no? Yes. Sa kay Lucia Santillan Casimero, Remar Hicano Halyasgo, good morning man, dira sa Castillana, natamyan lang dahil family Halyasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Camalfin, kag Tapayan family. Go, Action Eden? Kay Kay si Ma'am. Ma'am Homa Lomina, kag kay Luz, nabasa mo ni si Lucia, no? Ara ka na kay Ma'am Luisa Luing Yes, Ma'am Luing, good morning. Greet nila ko na si Father Rick Montañez. Montañez. Ang happy birthday. Yes, Father Rick, happy birthday, Rick Montañez. Happy birthday to you. Kung mag-discuss ko hapon, ako lang kakanta mo solo. Kung may mapag-greet, happy Gani birthday. man. Gani. Sige, happy birthday to sa imo, Father Rick. Happy birthday, Mga Father. grupo mo ni namon sa una. Nga Ma'am Luing, kami na, mga edad nila ni Ma'am Luing. Bata pa. Bata pa. Ma'am Jinky de Lagdon, good morning man. And pag-greet niya lang, of course, Mr. B-Boy Villasor and EFC members. Kay Nicel Fabol, good morning.
God bless ko. No, ay, nagkanto ko to gapon, Aksyon Boy, sa may Manukan Country. Kaya may press con to. Paglakat ko, chat ako ni Naisel. Hambal ya, ma'am, nahuya ako magpalapit sa imo. Dito nga hindi ka mahuya. Kaya ako hindi ko daan na familiar. Saan ka nagkanto? Dito sa Manukan Country. Huwag ka ginanghagad? Ha? Huwag ka ginanghagad? Nagkanto ka to kami press con to. True. Ito, no? May press con ito kapo, no? Yes. Okay. So, dito gali sa Manukan. Oo. Perfect. Wala pa naman kita na ni Naisel. Sila ni Doral gali, Wala no? pa. Kag-timing dito kami sa lain. Ito yung mga store. Siya okay. haraman sa Piakman nga store. Okay. Sige. Ray Baryoga, good morning man. Kag kay Inday Liavera, watching from Los Angeles. Yes. Angeles. Sa City of Angels. Yes. Ma'am Jinky Dalagdon, liwat sa mga amigas niya BCNHS Batch 90, Batch 95 of Kamsi Fortune Town. Hello. Good morning. Lucia Santillán kasi mero happy birthday ko no kay Alfrey Sangtangub. Happy birthday to you. Robert Roma, good morning man. Sally Acque de Sousa, watching from some village. Keep safe everyone. Dennis, aga ka pa na nagbugtaw. Aga pasakay din mambal mo balagab, hindi ko magdaog. At hindi pindi na naiya sa lakat sang panahon. Bilog balang bula. Kisa gadaog ka man, kisa wala. Okay, Rosalea de los Reyes, watching live, Kilantang Hokson, Aldamar from 5th Street, Progreso, Binalbagan. Salamat, gid. Randy Amarela Arce, good morning man. Balasabas Pras Genry. Nagapamahaw gid kami subong. Wow, sana all. Kita mo na? Kita ko na. Good. Nanugid sa akong si Naisel niya, Sir Boy. Nakita ko na si Ma'am Eden. Nanugid. Okay. Tanya Ramos, may aga mandala sa imo. Kay amigo ko, Roberto Juan Gallo. Good morning. Maninoy. Good Maninoy morning. mo. Kay Ma'am Alma Alvarez Yes. Gallo. Good morning, man. At sige, standby na kita sa aton mga balita national. Akong balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal. Gintala na para sa ikaduhang dose ang 3,500 ka doses sa AstraZeneca vaccines nga mag-aabot sa Negros Occidental sa Biyernes nga adlaw kung buwas nga adlaw Hulyo 16. Ginapahayag ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II. Ini ang kabahin sa 100,000 ka doses ang coronavirus o COVID-19 vaccines nga ginbakal sa probinsya. Suno pa sa kay Diaz, ang ining bakuna ang ginbakal gikan sa AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated. Kag pag-usaron para sa mga vaccines nga nakaschedule sa ikaduha nga dose sa ikaduha nga semana sa bulan sa Agosto. Enero 11 sa sining tuig nagpirmahan na isang multilateral agreement ang AstraZeneca, Gobyerno Nasional, Department of Health kag Gobyerno Provincial sa Negros Occidental alot sa pagbakal sa bakuna. Samtang ginpahayag pa ni Diaz nga may 741,566 man ka doses ng Sinovac kag Johnson & Johnson vaccines ang natalana ang ipadala sa Gobyerno Nasional sa mga probinsya diri sa Western Visayas. Ginanunsyo naman ni City Administrator kag Bacolod DOC Executive Director M. Ang sa mabot nga Hulyo 16 buwas nga adlaw mag-abot na ang unang batch sang AstraZeneca COVID-19 vaccines nga gin-order sang Bacolod. Sunod kay ang subong kon kahapon nga adlaw may nag-abot nga COVID-19 vaccines kag buwas nga adlaw amo pag-abot sang in-order nga AstraZeneca vaccines. Ang Bacolod nagbakal sang 650,000 ka doses ng AstraZeneca vaccines. Sa record sa Bacolod DOC tubtub Hulyo 9, 64,184 ang nabakunahan kag 14,177 dire ang fully vaccinated. Padaan ang panawagan sa opisyal sa mga pumuluyo nga pag-register online kag magpabakuna bangod sa tion nga madamo nga mabakunahan, mas mahapos ang pagbalik sa mga andang aktibidad sa pumuluyo. July 16, ang first batch sa gin-order ni Mayor Bing Villardia nga
bakuna from AstraZeneca mag-aabot na ang first delivery diri sa aton. Since may ara na kita supply ng vaccine, mas maayo gid kung ang tagsa-tagsa sa aton magpabakuna na. Si Bacolod City Administrator M. Ang. Sa ibang baraton nga balita lokal, ginahulat pa ni Susan Guara, ang tapamuno sang Licensing Division sang LTO Bacolod District Office, ang implementing rules and regulations gikan sa Central Office antisipatuman ang napulo ka tuig nga validity sang driver's license. Sunod kay Guara, pagi sa IRR, luyag sinahibaloon ang mga pagsulundan, dalakip na ang posible balayran sa mga driver antisipatuman ang ining nga pulisa sa mabot nga Oktubre tuig 2021. Ginpahag man ni Guara nga mga drivers nga wala sang mga violations kag may maayo nga record ang mahimo mga benepisyohan sang lisensya nga magalawig sang napulo ka tuig. Ginpahayag ni Guara nga ang katuyuan siniya mo ang malikawan ang mga aksidente sa dalanon kag mabuhinan ang backlog sa ila nga ahensya. Buhay pa, kaso na wala pa. Buhay pa kami lamang ginakaptan. Implementing rules and regulations wala pa. Abot sila kung wala pa tabasihan na mag-implement sila. Ang kabayan sang pahayag ni Susan Guara sang licensing department sang LTO District Office. Sa ibang pang balita lokal, ginpaidalam naman sa 3 kadlang seminar sa Negros Occidental Police Provincial Office ng mga hepes ng kapulisan sa probinsya para sa husto nga pag-usar sa body cameras. Sunagan po spokesperson Lieutenant Abigail Dunasco, tuyo ni Police Colonel Romy Palge nga mausar sa husto nga paagi ang body camera sa kada police operations. Dugang pa ni Dunasco, nagaplano man si Palge nga ipaidalom sa seminar ang mga police personnel nga mag-usar sa body cameras antes ini paggagamiton. Actually, ang ating COPs po ngayon, they're undergoing this 3-day seminar on how to utilize and use these body cameras. After po sa ating COP, susunod na po yung mga personnel po natin na gagamit nitong body cameras. Tinok po spokesperson Lieutenant Abigail Dunasco. Nagpanguna naman ang Negros Occidental Provincial Police Office sa birada semana sa mga pulisya sa probinsya sa Bugos nga PR o na Police Regional Office 6. Sunod kay Police Lieutenant Abigail Donasco, Deputy Spokesperson sa NOCPO, isa ni kapamagis ng kapulisan sa Rion 6 para makita ang performance ng kapulisan sa pagpag-away kontra kriminalidad. Dunga pa ni Donasco, pagi sa Synchronized Police Operation, ginaaktuhan sa kapulisan gikan sa mabandang ang syudad sa probinsya ang pagpangaresto sa mga wanted sa kasuguan, kampanya kontra illegal nga droga, panahor, loose firearms, kag iban pa. Padayon naman ang pagbulig sa Bacolod City Police Office sa Bureau of Jail Management and Penology sa pagpangita sa nabilin nga duha ka preso nga nagpalagyo sa tuong Hunyo 29 sa Barangay Taburan, Syudad sa Bacolod hukon gikan sa NODJ. Madumduman si Francisco Epogon kag Alejandro Montoya wala pa madagpan matapos makapalagyo sa mga posibilidad upod ang 3 pag nila ka mga kaupdanan. Nadagpan si Daniel Tamon samtang patay ang mag-uton nga Marvin kag Danilo Celeste sa magbato sa otoridad. Magatag naman sa padya nga 20,000 pesos kada isa ang sinuman makatudlo sa ginapanaguan ni Epogon kag Montoya. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operations Chief sa BCPO, ilan na gin-alerto ang pulo ka police station sa syudad sang Bacolod. Presidente Duterte pangunahan ang National Assembly sang PDP laban sa Sabado nga adlaw. Samtang COVID-19 patients panugutan sang COMELEC nga makaboto sa 2022 election. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa ato naman Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon.
Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw. Okay, good morning man kay Pretty Mahilom kag kay Eleanor Guro. May agadra. Sige, kay Francine Natalie Bautista, kay Hallmark Bisonia. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kwan ko no, bisyo ya internet. Okay. John Ray Cochin, halin sa Abada Sky sa Minerva family. Claire Bondia, watching from Murcia. Kay Chona Cordero, good morning maglisabanan niya. Ay, mga kinadumduman niya. Ngayon, good morning maglisabanan ko nga si Robert Cordero. Correct. Ay, kanaming asawa na dumduman ang iyang bana, no? Perfect. Sige. Margie Padilla, good morning man. Patamyo niya lang kuno family Flora Abatayo Padilla from Kawayan. Mwa. Ay, mongga sa mwa. Kawayan ka mga labing. Ay, Ay, labing. Michael Jude Season, good morning man sa Purok Brotherhood, Barangay Sumag, salamat. Amalin Dennis, hindi ka mahuya kay Eden, kay kung ako si mo, ginlalason to sa gulpi. Namin, ito sa imo mga suggestions, gusto ko lalason ko na ang mga wires na sa imo nga ay aquarium. Gusto mo lalason ko imo nga nang iyabla nga daw parong-parong la. Amo na. Kalain. Kay Bebe Tolentino, watching from Barangay Tangub. Hello, good morning. Shout out lang family Fabol and Morales. Salamat man. Franklin Telogyo. Kay Joseph Lim, good morning. Watching from Fishpen, Linaon. Linaon? Linaon. Kawayan. Kawayan man. Lito Dayap, good morning man. Kay Melvin Peñafel, of course. Kay Andrea Welar. Stay safe ka na and healthy always. Salamat. Okay, kay Binong 70, good morning man dira sa inyo. All right. Ano ning Asher gani Action Eden na ano na siya? Ang Asher ba? USHER? Ikon ba? Asher? Oo. Asherat? Hindi Asher, hindi nang kung sa daw group ni siya, I think. USHER? Oo. Daw group ni siya daw singing group. May sec na? Ano man? Sec registered na? Charot na. Kaya daw kay ang si Konda, si RJ Bla, ni Galio Bla, suon mo Bla. The singer mo niya si Asher, yan. Amo gani, ano pamangkot Kaya man mga group, how? Ate mamangkot gani kung ano, Bigwasan na mamangkot gani kung ano na siya. Singer. Kaya ang marketing director da, si suon mo RJ. Ay, wow, bongga. Na may concert or may ano? May concert karon. O yala, diba si may ticket na da? Mera eh. Kaya lagi mo lang yung problema, taning ticket, no? Sa concert. Dito sa Las Vegas. Gani, ticket lang sa plane. Kay marketing director da si RJ. Okay. Sang grupo. Luga na Dennis, big boss na nakakaroon. Pumuyong da. Sa kaya, Binong 70, good morning dira liwat sa mga taga Purok Limbo dira. Sa Kamanse, Bantayan, kag mga taga Punta Playa, bo mga ako gitsuna mga istambayan ba? Limbo, Kamanse, especially kay Nancy Ignacio kag sa iya mga kabataan. Evangeline Gradas Baterna, good morning man.
kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Si Michael John Season, great sila si Grace Mustre kag Romel Silva. Great banding kahapon dira sa Bantayan Park. Ato sila gapon to. Correct. Sila ni Grace kag ni Romel. Pula. Kahapon Aksyon Boy dira sa 3C Media. Oo, yan lang Bayan taga kahapon Aksyon Boy dira sa 3C Media. Oo. Nalukpan ako sa guma. Ay, kasad. Di naghulat pa ko yung rescue. Ay. At sakto na nagyan ako tuway boboy ko ginapitan ba. Siya nagduulan sa tubig, no? Ha? Tubig. Sige. Lloyd Rio Tano. Rio lang. Lloyd Rio Tano, no? Morning ko sa amigo niya kasi Elmer Latose. Martin Aliling. Sige. Kay Helen Sareta, good morning, man. Watching from Murcia. Virgil Gaspi Coloso, yes, hi, ma'am, good morning. Yes. Kay Teacher Kashmir Coloso, good morning, man. Princess Chloe Bedlan, belated ko na happy birthday sa iyang bata nga si John Wayne Patrick Roqueros ang Central Maaw. From Mama Joanne. Salamat. Wow. Kung nato katugali sa Las Vegas, tani, VIP ticket, yun ang imo. VIP ticket. Barato mo lang yung VIP ticket, ni mangit sa mahal gida. Mga pila lang. $5,000 lang. Ayate. Ano naman? Di kaya nga ilang pinakabarato. Do general ba parang na general patronage. $400 mo. Grabe ba? Di mo lang na sa barato mo lang. Atugig ko tani, so tag 5,000. Ato Mabe, tala sa 5,000 times 50, subong mo 250,000. 250. Dumadunlan man ko ba? Di ko na to katutani. Pero ako na to kato sa VIP, makajuwit ka kay Asher yan. Oh my goodness. Wala ganyan sa problema. Mag-south pa na bala si Asher. Yes. Sige lang ha. Sabi pa, pwede di sa may base center si Asher, magano. Dason bala, dalaan niyo di siya please. Yes. Good morning, Danay. Sa madala sa akon sang Pande Bisaya. Salamat, gid. Pandi, ano? Pandi Tinapay. Bisaya? Ha? Tinapay. Kay Fred Arloyan, good morning man, sa Ireland. Russell Gomez, Jerry Azero Jr., Che Zamora, kay Marcy Rumbina Sunio, good morning classmate, Jean Buerom, sa kay Georgia, ano to? Georgia. Standby na kami. Sige, standby sa Balita National. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa milsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa milsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Balitang Bayan, numero 1.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las na 6:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Pangunahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang National Assembly sang PDP laban nga ginorganisa sang grupo ni Energy Secretary kag Party Vice Chairman Alfonso Cuse sa Hulyo 17. Suno kay PDP laban Deputy Secretary General Attorney Melvin Matibag ang kaiwatan ang subject sa mga security protocols nga patuman sang Presidential Security Group. Sang nagligad nga Martes, nagpagkikita si Duterte sa iban nga miyembro sang PDP laban sa Malacanang. Ang mga miyembro nga nagtambong sa pagsinapol amo nagaduso kay Duterte nga magpapili sa pagka-vice presidente sa idalom sang PDP laban. Luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga magdaog ang mga kontra sa politika sang sa padalaganon nga presidente sang pungsod o kung magpapili sa presidente sang pungsod si Davao City Mayor Sara Duterte. Liwat ginpahid ni Duterte nga hindi niya gusto nga magkandidatong bata bangod gusto niya ini palayo sa mga personalidad nga kaangay sanday Senators Leila de Lima kaganay Senator Antonio Trillanes IV. Ginako sa presidente nga masakitan siya kung bastuso ng iya sini nga bata. Mas gusto pa niya nga ihatag ang gobyerno sa mga kontra kay pangamuyo niya ang magdaog ang mga ini agud may eksperyensyahan sa mga ini kung ano kabudlay magdumala sa gobyerno kag mahimo nilang ila gusto himuon. Pagatugutan naman sa Commission on Elections nga makaboto ang mga COVID-19 patients sa 2022 national election sa pungsod sa forum sang House Committee on People's Participation nga ginapamunuan ni Lone District San Jose del Monte City Representative Florida Rida Robes. Gintalakay ang mga pagbago kag limitasyon sa magpatigan sa eleksyon karon nga may pandemya. Ginpahayag ni Comelec spokesman James Jimenez ang mga taong may COVID-19 o kung may sintomas ang virus ang tugutan sa adlaw sa eleksyon apang iseparar ang mga ini sa isolation polling place bilang kabahin sang health kag safety protocols. Ginpahayag naman ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga dapat i-require sa mga resort kay ibang pang tourism destinations ang negative RT-PCR test result kag hindi ang antigen test. Ini magluwas kung tugutan sa LGU mga fully vaccinated nga mga tao nga wala na sa COVID-19 testing. Ini ginpahayag ni Puyat matapos ang report ng pila ka mga resort sa Pilipinas ang nagapangayo lamang sa mga turista sang negative antigen test. Sunod kay Puyat, ilan na sadtong pangabay ang mga doktor kung pwede ang antigen magbangod madasig ang pagwa sa resulta pero madamo sang false negative. Ginaduso sa DOT ang mas baratong RT-PCR test para sa mas madamong turista, ilabi na ang mga maghimata. Ginpalawig sa gobyerno sa Pilipinas ang ban sa mga inbound flights gikan sa India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, United Arab Emirates kag Oman tubtob sa Hulyo 31. Ini ang ginkumpirmar kag ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque isa kadlaw antes magdakop ang ban sa Hulyo 15. Ginapatuman man ang ban sa Indonesia nga may pagsakaman sang kaso sa mas makalalaton nga Delta variant matapos ang rekomendasyon sang National IATF. Sa katapusan nga balita national, dugang nga 1 milyon ka doses ng Sinovac COVID-19 vaccine sa nagabot sa pungsod kahapon. Sakay ang Cebu Pacific Flight 5J671. Nagupa sa NAIA Terminal 3 ang mga made in China vaccines la 35 sang aga. Na-mentionar ni Galvez nga sa maabot nga Sabado, mag-aabot naman ang dugang nga 1.5 milyones ka doses ng Sinovac. Pamalin sa itong Pebrero 28, tubtob sa pagtapos ng karon nga bulan, ginalauman nga 33 milyones ka doses na ang nag-abot sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Good morning na kay amigo ta Romel Gallo, kay Madam Lornelly, no? Dira sa may Silay City. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod naman sa inyo News Team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!